Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upods ato mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Aksyon Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippines Standard Time 48 minutos nakaligas at tak ng alas 4 sa liwat mayong hapon na naman. Pero hindi mayong hapon sa mga kaaksyonaton dara sa may Northern Negros. Dagon man kadamo sa mga pamilya, kadamo sa mga individual nga subong naga-sufrer sa halit sa ring pagbubos ang ulan nga among resulta sa nga grabe nga pagbaha. Inira 9 tuig 2021, 19-2021. Medyo mabulubahaon nga kahaponanon sinusanitaran. Hindi mayong paniyempo sa residente na subong sa Negros Occidental kag Bacolod sa mga naglaligad nga 8 kadlaw sa nga tuig 2021. Napunan sa mga hindi basta-basta nga mga hitabo o kontrahedya. Halin sa istorya angot sa misteryoso nga pagkapatay sa nga flight attendant nga si Christine Dacera pagkadto sa mga balita angot sa makalalibog nga bakuna kontra COVID-19 pating pila sa mga aksidente sa dalanon. Tubtob sa halit sang baha dala sa mabunok nga grabe nga waswas sang pag-ulan. Una sa balita, una sa aksyon. Hindi gid maayo ang panugod sa nga tuig 2021. Hindi lamang diri sa pungsod sang Pilipinas kundi pati na sa ibang nga nasyon. Partikular sa gadakabig pinakapoderoso kag pinaka-impluensyado. Isa lamang sa pinaka-impluensyado nga nasyon sa kalibutan, ang Estados Unidos. Adaw pareho lamang ini sang COVID-19 nga ang halit kag galain nga epekto. Ara nag-aapekto sa linibo ka mga tao. Inyo ka-aksyon na Marlon Hinovoy Action Reports Afternoon Edition. Pati ang tiyempo daw hindi man maayo bangon sa masabi nagaguom. Kag nagabulubundak-bundak ang ulan. Damo sang nagakaalangan. Damo sang nagakaapektuhan. Ang Aksyon Radio Bacolod nag-aisahanon nga istasyon sang radyo dari sa Bacolod nga wala lamang nagtutok kundi nagpusa. Kag naglinas gid sang detalyado nga mga balita. Angot sa baha sa damang lugar sa Northern Negros. Halin kagabi nga amo ang pagasugod bobo sang ulan. Hasta sa tungang gabi, hasta sang kainakagahon. Wala untat ang pagdala sa matudtod nga sitwasyon. Right from where the action is. Ang ato sa mga action unit reporters kay Anchorman nagpulaw bugtaw. Wala sang bugto nga live coverage. Nagupod man pulaw sa mga mapisa naton nga opisyal sang gobyerno. Nagluwas lamang nga daw wagid kabatyag. Ay ban gorong opisyal sang gobyerno batyag ban. Pero doon natamaran goro magbangon. Katawag lang sa cellphone o kung telepono.
Halin sa Talisay City sila Victoria's AB Magaluna. Manap na tubuso ko latraba sa gay kag Escalante. Isa ini sa mga ka-aksyon sa mga pamatuod. Nga ang binahatag na serbisyo publiko sang Aksyon Radyo Bacolod DYEZ 684. Wala sang duda, wala sang pangduha-duha. Basta serbisyo kag bulig sa mga dapat bululigan. Mga impormasyon na dapat mabalaan sa publiko, nabatian. Dili lamang sa matudtod nga number 1. Sa Negros Occidental kag Bacolod, sande gini sa resulta. Sa ika-4 nga quarter sa service ang Yeltsin, wala sang liwan ko ng DYEZ Aksyon Radyo Bacolod. Las 4:52 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Inyo ka-aksyon na Marlon Herbaya. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Una kita sabahin sa nga balita lokal, masabong nga balita bangod ang nagluntad nga baha sa madamong nga lugar sa norte sang Negros Occidental. Nagbilin gid sang kamatayon sang isa ka lalaki. Gin-report nga taga-barangay Gimbalaon sunad sang Silay. Kag ginapatihan nga natrap sa iya puloy-an kagabi kagway dayon matalopangdan. Ang report nga nagasulod ri initial sa aton mga aksyon nga bumalik ining lalaki ni. Sa lingon nakamatambata sa katani biya saya sering lugar bagod sa nga baha, pero nagbalik pa ni sa mo nga natrap sa magkaaksyon na lang alang siya. Ulihin na lang makita niya sering lawas. Away na sang kabuhi. Mensahe na kapabutyag sa nga sering balita na kapagkit sa social media. Dalarang parawagan sa nakakilala sa sering biktima may ngalan man mo. Nga nakapagkit magkaaksyon ti sigurado nga natalopangdan na ini sa mga opisyal dira sa barangay, ang opisyal sa nga sunad sang Silay. Ang pila ka mga opisyal sang barangay konsunad subong hindi pa makapalayag amo nang rason kun nga ang ato sa nga patrol with action na John Diaz nagkadto na lang si Nyoda ang kapitan sang barangay Gimbalaon gintiguan man naton nga mapagagangutan sa SD Communication pero keep on ringing garing lang niya sa nga numero basi kon sako man siguro. Dugay-dugay liwat naton tinguan nga siyang matawgan abi sa tuyo nga mabalaan ang kaundan sa sading hitabo. Paano ba na natrap ining persona ni kag ano ang sitwasyon sang iya ginaesteran nga lugar kun nga ang away sa insigida makagwa siya sa nga balay. Una sa balita, una sa aksyon. Labing ulihin nga datos akon record sang PDMPD. Ang Provincial Disaster Management Division aton man abi hibaloon ang kabagusan ini nga record bisang initial lang. Tinguan nga malapot man dugay-dugay kung mayara kita tiyempo ang PDMPD head nga siya Dr. Zephyr Gerhard Kailian. Ilang ka namoon sa pamilya nga nahalitan kag duga nga preparasyon kag bulig nga ginalauman. Ang syudad sa nga Victorias nagsugod na sa nga pagpaninlo sa mga kasubaan gamit ang dredger sa nga DPWH. Dredging activities ginatuwag para sa mga suba, ang mga suba matinluan sa mga basura nga nagbara para magsangkad ang kalaparon sila kay man kipot-kipot gawang kadakoon sang suba kay galakat manakbay ang duta mo mayara gabab pero mayara nga nagapakipot sang kalaparon kasangkaron sang suba kag ang mismo suba mapaidalom o kon mapadalom-dalom makaaksyon agad dalagan o kon bagos mo sang tubig dalayo na tayo yun pa. Madiritsos baybay ang tubig ang hindi na mag-awas pagkadto sa mga panibalay. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Samtang bulig, ginasinggitan, linibo ka mga tao sa Northern Negros. Nagapangayo subong sang bulig. Hindi sa halit sang COVID-19 at ikon na COVID-19 siyempre sige-sige man ang bulig. Porong ginasinggitan nila nga bulig subong. Buligan sila bangod sa halit sang siling baha. May ara nga nagsaka sa ibabaw sang kahoy para lang hindi malabot sang baha. Ang iba nagtinira sa babaw sang bubong sang ila siling balay. Pila ka mga grupo kung individual nagpalayag na sang interest sa pagbulig. Amaning matasan sang Pinoya way manig babaya sa ila sa isig ka pareho.
Amo ning dalayawon nga mga sahi sang individual kon grupo. Ang ila sa nga sobrabla, bay solo sobra sila sa nga bulsa kon wallet. Ginabulig ni sa mga dapat bululigan. Ang kalabanan sa mga napiktuhan kagabi kagkainas ang kaagahon ginsaylo sa mga evacuation centers. Amat-amat naman nga nagkabalik sila sa nga lugar. Agod lang taon kung bala may mapuslan pa sila sa nga pagkabutang. O sa sulod sila sa nga baday. O kung nano ang ila sinikinahanglanon para liwat nga makapamanday. Una sa balita, una sa aksyon. Balik tukod sang ila sa rin apektuhan nga balay. Samtang Talisay nga among ginapatihan. Masunod nga capital city sang Negros Occidental. Daw hindi na gid mapunggan. Ang pagsaylo sa nga Provincial Capitol Building daw didto na gid sa sunod sang Talisay. Ag ang Bacolod bayaan na sang Negros Occidental kon capital city ang paghahambalan. Anong balita sa Talisay? Oy, lugar ini sa Northern Negros nga may pinakamadasig nga pagresponder kag paghatag bulig sa mga napiktuhan sang baha daw hindi maguro. Ginasiling nga may pinakamadasig man kag updated nga datos sa mga napiktuhan kag nabuligan. Kamustang iban nga banwa kon syudad? Kamustak buda? May Facebook man sila pero pagi sila sa nga CDRRMO kag mismong syudad. Pero daw may kita sang makita nga labing ulihing record kon datos sa. Kamangkot lang na. Tangod ko naton permi nga sundon makaaksyon ang Talisay mo sabong isa sa mga LGU sa Negros Occidental nga may dasig kag permi updated nga record ni lamang sa COVID-19 kundi pati na sa trahedya dala sang baha adlaw-adlaw may latest gid sila ya nga ginapost mga kaaksyon nga mo nang balasihan hindi lamang sa Talisay ron kundi bugos nga Negros ron kag bilog nga taos kalibutan social media bisan din ka man nga bahin sa kalibutan pwede ka makakita mo. Subong adlaw as of 12 PM kay na sang udto ang relief operation. Ginpamunuan mismo sa inasaring alkalde ginapahibalogid sa publiko ng apektadong individual, barangay kag balay nga nagkalawasak. Ginpresentar ang iban piho nga may ara man mo, iban nga mga LGUs para kuntani dapat pabaluman sa mga tao temprano no. Ang record sa Talisay balikan naton dugay-dugay as of 12 PM. Niyari silang latest na nga situational report. Pilang barangay nga apektado, pila ang puloyan nga total gid nga na-destroyed kag ang na-damage. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang 49 ka mga barangay sa Bacolod hilway na sa COVID-19. Sa sulod sang duwaks manabaw, magduwaks mana 14 kadlaw gid ba? Good news. Sugod sang adlaw mismo sang Pasko, Disyembre 25, tubtob Enero 7, o kon ligad lamang Huwebes. 39 ka mga numbered barangays o na mga number 1, 2, 3 o punasla. 39 na tarang kabilog. COVID-19 free barangays na. Kag pulo naman ka mga dalagko nga kabarangayan. Pwede mo lakip ang barangay ko ba? Sa pulo ka mga dalagko nga kabarangayan. But silingon may taga-barangay tangob gyapon nga way pa maayos sa COVID-19. May residente gyapon para gyapon sa isolation facility. Sige, amo ni subong naga-enjoy kag nagatinguha nga ang bansag bilang COVID-19 free barangays mapabilin. Nasandi gini sa datos sa Emergency Operation Center. Now sa sering nga barangay magka-aksyon but sa lingon way na sang tao kon residente nga may COVID-19. 49 kabagusan but sa lingon may 12 na lamang kon isa na lamang kadusina nagapabilin pa nga may kaso. Amo na ini balang ginahulat sa Bacolod noon nga antes matapos ang bulan sang Enero. Sa mga tuig dalayo na nga mahilway ang kabagusan nga syudad sa Cagaw nga Corona. Kag makatutok naman sa himuon nga pagpangbakuna. Ang pagpangbakuna ti ginasiling voluntary. At hindi man gali mapilit ang tasatag sa mga buding hugada ni. Man may ara tao yung pagkakita lang sa dagom sang bakuna lipong na ba?
No? May phobia plus bakuna, how? May phobia sa injection. Oh. Di magsiling sila compulsory, obligadong tanan at tiwagid mahimo, guro. Basi dali tani makilala kag akitaan kon kaday sin-o nga bakulod nun ang nahadlok sa dagom sang bakuna. Una sa balita, una sa aksyon. Sa nagabagaraman nga balita nasyonal, nasobrahan sang linapitay kag social distancing way na matuman. Isa sa mga tradisyon sa mga Filipino nga masabi ginatipunan sang minilyon ka mga tawo kada tuig, mga deboto nga Katoliko ang piyesta sang itom nga Nazareno. Napermi ginahiwat sa Quiapo sa Manila. Bao pati si NCRPO Acting Director Brigadier General Vicente Danao Jr. daw nabudlayan na makontrol ang mga tawo nagsiling sa mga aksyon nga sobrang dikit-dikit. Pero pasalamat ya. May panayag sa pagpasalamat bangod generally peaceful, manageable, matawhay sa pangkabugusan ang kahiwatan. Nayaragid man nga nagsunod kuno sa 1 meter social distancing rule. Pero ang kalabanan daw nalipat na dapat gila may sundon nga protocol. Ang kanamoon sa mga nagtambong mga kaaksyon, nagjutay gid man kumpara sa mga nagliligad nga tuig. Bangon ko sa mga nag-alalagi nga fiesta sa nga Black Nazarene. Sus, hindi ito hamak mo. Hindi ito hamak ang kanamoon sa mga tao makakson nga ginungguan na ito inyo sa nga bagaya. Kaya gani nga gakapatay nga gakawadaan ginhawa bagod sa taki sa balatian niya. Isubong mga kaaksyon tuman ka dutay sa tao. Kaya kung nagliligad nga mga tinuog minilyon, ang mga tao, mga kaaksyon para lang nagtipon, para lang saksihan iting ining Black Nazarene. Pero subong nga tuig, ginabanta nga lamang sa tunga sa milyon. But silingon, mga 500,000 lang ang kanamuon sa tao. Una sa balita, una sa aksyon. 5:03 Action Radio Philippine Standard Time. Ang mga pangulong dinalan inyo na batian diri sa ato sa ring pagpangalagad sa Action Reports After the Edition kon lipot katawag aray. ARAE aray. Action Reports Afternoon Edition. Ibanaon ta na mga ka-action observation report sa ato sa ring patrol nga naglibot temprano pa kay nadari sa may surat sa Bacolod, pero siguro na sila sa may surat sa Silay na dara sa may 3rd District sang Negros Occidental kay nakasentro dara sa mga balita angot sa saling halit sang baha. Sa patrol with action dyan, mayong hapon sa report please Kabin. Actually mo, exactly ang pato karon nakatutok dari kita sa may sunad man sang Silay bago lamang kita nakalibot dari mismo sa pila ka mga lugar nga action mar kahapon ginbaha abi no kung makita naton of course totally nagsubside na gid man ang mga tubig baha diri man mismo sa mga dalanon sa palibot sang sunad sang Silay o galing lang kay ang aton panyempo sa ning mga tanion nagatulot-taliti na naman action mar magula-gulugal umon ang kalangitan kag digto sa may norte nga bahin pagit sang probinsya kalakip na mahimo sa mga banwa kag syudad lampuas diri sang syudad sang Silay medyo nagaulan action march riman nga mga tinion karon dugay-dugay iplastar naton kay natawgan na naton si o ko nakapakig-angot na kita kay si City Mayor Mark Goles kay may kangtanan sa konfirmasyon at lang pagtaliwan sang isa ka lalaki action mar bangod sa pagbaha kahapon may konfirmasyon na kita gikan kay si City Mayor Mark Goles may angot sila dira. Anticipatory magkanto sa may sila, of course, naghapit si Taanay sa isa ka lugar nga ginatutukan man diri sa may syudad sang Talisay. Amo sa may Miniluan Bridge nga ang ining suba action mar nagasakop o kumalabyan sa ning area sa Barangay Zone 11, Barangay Zone 9, Barangay Zone 10, kag Barangay Zone 8 action mar. Ang Barangay Zone 8 amugid sa malapit sa may Taytay gid mismo. Kung makitaan sa aton mga ka-aksyon kag makabukad sila sa aton official Facebook page, makitaan dira nilang laragway sang aftermath but silingon ano ang tabo pagkatapos ang pagbaha nga nagluntad kagabi action mar dira man mismo sa mo sina nga lugar. Kung madumduman mga ka-aksyon ang patodra kita nagtutok
kagabi tubtob kay na sa nga kaagahon sa aton mga bantay ba special coverage kag dito naton tinaksyon man na banabana kas naragway nga tumagi di kataas gali sa pagbaha nagralapaw na biba action mar or lapaw na gidya sa konsugpunon mong duha ka tawo action mar kay pwede. ang duha ka story nga balay kangay sa makitaan sa aton nga mga laragway sila dira nalabot na nga top mong sang isa ka two-story house kay kagabing abi ko ginalanpaw ko duha ka padalagan nga balay gali ang isa ka balay nga maninad namon three-story house na to siya gali nga napiin amo na lang tong pinaka third floor sa ila puloy-an karon nga po action mar makitaan diri naton nga hindi nagitanto no amo sina dati nagbalik sa normal ang sitwasyon diri maka-aksyon sang suba mismo sa may Minuruan Bridge sa may barangay zone 8 sulad sang Tarisay mga ka-aksyon ginasige naton libot according diri kay Police Major Jigeremino ang tagpamuno sang Tarisay City PNP nga kay na nagpatigayon sila sang pagsinapol kaupod ang mga personnel sa City Disaster Risk Reduction Management Office sang sulad sang Talisay kagang legal officers sang Talisay City Action Mark kalakip man of course sa pagpanguna ni Talisay City Mayor Neil Lizares kag ila dito na diskusyonan apat nila pagid nga mas mayuhon kag ipasanyo ko improve the action mar sa masunod nga mga inadlaw ilabi na kon nga mag-amos sinibang sa gyapon ang panyempo nagpatigay man sila sang clearing kaina yung tinuan na mga lugar nga mo gini masami action mar nga ginabahaan kag may mga makabig-abi damo sa mga kabaradra nga mga basura para ma-make sure nila action mga hindi ini magtuga sa pagbahadra. According to kay Himino, gincheck nato ng mga evacuation center, tanan nga mga evacuees nakabalik na sa tagsa kamapuloyan as of 2:30 kaina sa hapon. Base sila record, di madamo-damo man action mar ang makabig nato na big pang bakwit nila kagabi ingagaw iban gintay dalim sa forced evacuation kay man madamo pag ito sa gyapon action mar according to kay Himino nga hindi ya magaling sa tagsa kamapuloyan kay ang ila diri sa pananaw ang ila tagsa kagamitan pero ginapanumdum rin nila kay ginpatigaan nila kung ginkandak nila ang forced evacuation kay nasang kagahon nga gi-remind nila no nga mas importante nga masalba rin ang kabuhi ikaw ni comparar action mar sa mga kagamitan nga mabilin na sila sa ilang tagsaman ka mga puloy-an. Liwat nga nagapilar ang City, lakat na mga kapulisan nga nagaupod sa pagpatigayon sang rescue nga kon mahimo action marting waon gid nga magprepara kag mga alerto ilabi na sa mga tinion nga konserin nagabunok ang ulan action mar. Yari si Police Major Jigeremino ang tagbabuno sa Talisay City PNP. Siyang ato na area subong under control na naman. At nasya subside na gitmatang ang baha sa sibat din hindi nakakasyon na magtitigan ka na ni Mayor at sa ato sa rescue sa legal ato sa mga fire na yung mga barangay. Kasi kung gusto ni Mayor nga sa next nga incident sa mas protected na although kapreparaw na kita na gusto nyo na mas preparado na kita sige-sige ang ulan-ulan nasibla next time ako gyapon ang sa nga incident. So sir, ang inyo record sir, mga pilan ayan tanan sir, ka mga evacuees may ara ka modera. Actually, nakabalik naman sila. Pag-fit ka gusto ko hindi, nakabalik naman sila. Mayari magpapagalikot siyang konti lang ang mga nakikitukan pala. Mga pila ayan sir. Mayroon ko sila. Okay, As of 2:30 kanina sa hapon, may-ari kita result, no? May-ari kita number of evacuated families, may-ari kita 2,964. Affected persons natin is 13,588. So may-ari kita totally damage na 13, partially damage na 15. All in all, doon na barangay na affected is 16. 16 sir, 1-6.
ka barangay na da, sir, sa inyo sa Talisa? Out of 27, we have 16 barangays na affected. Oo. Sir, kung ito na po ng police, nagabulig ang police, sir, for evacuation, kag-rescue operation, di ba na? Yes, sir. Kasi, sir, hindi na sa rescue operations nagamit kita sa force evacuation kaya kinara kita iba niya mga wala to, sir, ate. Wala to, sakit pala. Nakagantis maglakat. So, hindi mo nato ni sa Zone 16, hindi manawag sa assistance sa ato na muna doon na process. Mga personalities nato na mga pumuluyo hindi pa yung magpapit sa area. At dawara na kita sa ng retail. So, we detected worship of waste. Dari sa may apas, may ara ito yung pang-rescue sa ato ng SWAT personnel. So, sa pag-rescue ba niya, ito rin patapag sa SWAT. Makalinuan dito na-rescue nila dito 16 to kanan mga persons. So, ngayon natin man upot sila pa kayo tamo ating mga ganyan na nagplan kami na ngayon as early as possible. Ito ginato na evacuation para kung kasagin man niya magpahaliwan bahay na lang yan ito kaming problema. Okay. Sir, ano yung panugyan, sir, sa publiko, especially in terms nga ang time sabi mga luntad, wala man natin ginapayo sa mga polis nga nag-aat. Anong panugyan natin sa public, sir? Sa mga pumuluyo natin, sundon na natin ang atin mga guidelines sa atin mga sigari mo kahit sila niyang head during these calamities. At kung ano man ang guidance sa polis, kahit para dinilihan sa parang sa ina kayuhan kay based lagi sa experience at practice natin ang mga guidelines at mga protocols para dinilihan na safety. Kaya wala kita sa kinaisip pa kung di sa kamayuhan nila. So, sundon lang nila para malasing kita sa disgrasya. Actually, naiintindihan naman na ang gamit kinahanglan sa palay. Importante man nila, but then mas importante ang kapoy natin. Like kung ulit kita, magdamo pa na kita sa mga kumpiso, mga bakal pa. Basta kapisa na kita. Actually, malabatian si Police Major Jiggy Remino ang tagpamuno o kon ang Chief of Police sa City PNP. Amo nabing ilang panugyan diri sa publiko na binaso mga panahon nga bawag pagilamang gamat-amat palang balik no ang sitwasyon dira sa ilang area. Iban kay nakipagabot naton diri sa may Miniluan Bridge ang ilang inagaway seduction mar may ginagawan sila pero mga used clothes bala kaya ang ibang duro duwagin may nasalbar nga mga bayo may nag-abot dari nga isa kaputo plastic sang bayo amo ning ginabang buklad to nila kay ina para lamang kung may mapulutan sila kay go sa ila and of course bisan ano nagurbo sa mauyunan nila action man magamit nilang bayo mismo kay do amo ginang ila diri nga ginapangita subong nga mga tiniona Civic Center action dyan gapon na sa no? action man Sa Civic Center gapon nga evacuation center na siya? hindi ang Talisay hindi sa Civic Center Sa Talisay na siya? Talisay to kay ina Okay, oo. sa Talisay actually wala na. Ang sa Silaydre, duway naman sa Civic Center kabago lagi kami dili nagalin. Oo. Away na din sa may nabilin nga mga evacuees o mga bakwits sa action mar. Kalabanan sila pinauli na. Nagbalik nga sila sa sitwasyon. O galing kaya according diri sa kay Silay City Mayor karon ipabati naton nga ang iban nga mga data, ang record, wala pa naglabot sa ila, especially sa gikan sa matagsa ka mga barangay. Kaya ang mga barangay, miyara man sa ilang kagaringon ng mga evacuation center, action mar, nga ginihimo. Ang teriyado general na din sa may civic center, para in case no, nga may kinanglanon sa labi or may arasang i-evacuate na prepara na nga ng lugar sa mga malapit man mismo nga mga barangay action mar. No? Dari sa may sulad sang Silay,
nag-ulan, nag-tulog-talikpay, abi, mambalaton, even na siguro sa may syudad man sa Talisay, mga ka-aksyon. So far, karon na, update pagid kaya ang panumdum ni Silay City Mayor Mark Goles Matian sa mga pagbalik report, mga ka-aksyon. Bantayan, sa ito mga ka-aksyon, inimang nga sitwasyon diri mismo sa norte nga bahin sa probinsya sa Negros Occidental, ang Bugos Sedor. Ka pa. Rekta sa patrol ang taglibot sa Macolid Action John Diaz mula sa Butana sa Aksyon sa Macolid Action Radio. Alas 5:17 sa ato sa ring pagpanumbalik mag-aksyon na check naman ang sitwasyon sa mga Victoria City kon sa Cadiz City kung anong labing ulihin nga senador dito mag-aksyon na. Nangos sa ring halit sa nga baho. Action reports after operation magabalik pagkatapos kid lamang siri. May Dari kita sa pag-acknowledge sa mga gamonitor sa ato sa ding live stream, sa ato sa ding watch party, Miguta Benji Bantong gamonitor. No? Okay, aragalisa, no? Miguta Benji Bantong na gamonitor sa sarigid nga mga tinion, si Homa Lumina, si Toto Bernard Salhay, watching ko di subong live dari sa Bagos City, tamyaw ko lang da sa Siraol Kabalihin sa nga barangay Tagob Salamat Gid. Okay. Si Bernard Salhay. Okay, dari kita spiak. Kenneth Valencia, monitor lang ko. Anthony Jones Havilio Siblano, monitor lang ko while gabiyahe puli sa Inayawan. Amy Esmeralda Dolido. Good afternoon, Sir Marlon. Benji Dioso, mga ka-aksyon, happy listening kay Tita Helen Hongko sa Barangay 35. Rudita Trinidad Cruzit, good afternoon, mga ka-aksyon, gabanitor gid adlaw from La Carlota City. Evelyn Gonzalez, mayong hapon na kamusta, sir? Situation sa Cadiz, sir? O, try karon na, dugay-dugay. Basi malabota si Mayor Bading Escalante. Alex Fuentes, mayong hapon Action Marlon, action happy weekend sa iba, be safe. Thea Kim B. Iriman, good afternoon, Action Marlon watching. Okay. Alex Fuentes, watching. Neva Javier Chico, Mercy Palacios Relatos, good PM Action Marlon. Josette Magwad de los Reyes, good afternoon. Elizabeth Malakagamal, keep safe everyone. May God bless and protect the people of Negros Occidental, especially Northern Negros. Godspeed. Christine Menyez Villalobos, maulanon nga hapon sa tanan, keep safe mga ka-aksyon. Victor Tugaf, mayong hapon sa sa tanan nga mga ka-aksyon ta. Joval Trinidad, good afternoon, Sir Marlon, always, kabanitor, Aksyon Radyo Bacolod. And may God Almighty have mercy to the residents of Victoria City, Talisay, Silay, Sagay, etc. Tadski Noblizada, Aksyon Mar, Idol. Okay, ako maldita hambala, good noon, Aksyon Marlon. Stay safe, Negros Anon, keep on praying. The rain will stop by His grace, mercy, and power will protect us all. Si Guillermo Clarito, sa bayang hapon, kamusta ang baha sa sunod sa Bacolod? Sa Bacolod, di way tanto sang napektuhan gida, no? May baha-baha man pero tuhod, no? Hindi unlike dito sa may 3rd District, Porte gitu ya, Northern Negros, no? Ima Alcuala Kelstrom, good afternoon, Aksyon Marlon, watching live from Sweden. Stay safe and God bless. Junior Mainit Region, good afternoon, Aksyon Mar, watching from DSB. Donato Abuan, good afternoon, Aksyon Marlon, shout out sa Arellano family sa Talisay, watching from Cavite. Marlon Idradan Tipon, shout out na kay Maestro Abo Idol sa Island Venture 5, take care always.
Cristina Dilator, Palaran, good afternoon mga ka-aksyon. Zian Cabarles, good afternoon Aksyon Marlon, watching from San Dionisio, Granada. Homa Lumina, good afternoon. Marlon Edrada Tipon, Tokayo, shout out sa family Tipon. Dara sa Metalisay, halong kamuda permi. Domingo A. Guancia, Aksomar, grabe baha isa sa mga rason kay ang suba ginhimo na basurahan. Naman na siya, ang manang rason nga ang nagpatigayon sa dredging operation. May mga dredger na nagabot sa Talisay kag sa Victorias. Martin Naliling, good afternoon. Marlon Minerales, good afternoon. Akso Marlon, Akso Radyo Bacolod. Gamo ni Torman dari Familia Minerales sa Talok Bago Sali. Thanks, Gid. Rose Guevara, hi, okay. Eljan Espinosa, watching live Tangov. Jovic Market, o dara sa Jovic Market, to. Monitor si Eljan Espinosa. Dionisio Tilibrico, Kent Bulakha, okay. Hambal ni Dionisio Tilibrico, ignoring you. Oh. Kent Bulakha, Juaniza, pray for God. Paano na ang aton kalikasan sa dayon? Guillermo Clarito, sir, kamusta ang mga area sa syudad sa Bacolod nga ginabaha? Patamiyaw ko na lang, amigo ko nga si Alex R. Monteza. Chichi Espinasi, sir, kamustang baha sa Ebi Magalona, San Jose? Oh. Rose Guevara, nagbalik naman ako monitor, Sir Marlon. Marie Georgie, keep safe everyone, mula nung hapon, habalya. Si Chichi Espinasi, mayong hapon, sir, watching from Kuwait, okay. Yvonne Boy, sir, dan sharing happy weekend. Julieta Gulahab, hi po, habalya. Marlon Idranad Tipon, salamat idol, to kayo, God bless. Salamat gid, iban balikan taraman dugay-dugay. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran.
Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan... Or Bading Escalante, kakadamo sa mga taga-Cadiz ni Goroho, iba ni siguro may mga parente bala sa syudad sang Cadiz. Ay kaya na istoryata si Mayor Bading Escalante sang Odto. Timing gid nga nagapadulong pala to siya mga ka-aksyon sa Serbi nga evacuation center dara sa may barangay Daga Elementary School. Damo-damo pa no may mga kapin 100 pa ka mga pamilya. Tikon kada pamilya may taglima bi ka kwan miyembro. Damo-damo pa na maka-aksyon ng 500 individuals pa kun sumasubako naton. May ara sang mga information may mga nagasiling amo ni ginhalinan sang baha ho. Bangod sa gina-construct ko nga mga dalan nga ginautod ang kahoy. Ayo. Alas 5:27 at ara sa biya kalinya live sa saling aparatunturan we have Mayor Salvador Bading Escalante Jr. Mayor, mayong hapon. Mayong hapon, Action Marlon, mayong hapon sa ating Yeah, salamat gid sa tiyempo ginatag diri sa Action Radio Bacolod. Nagbalik ikaw Mayor tawag dira si mo kay damo sang mga siguro mga taga Cadiz ani, ang iban siguro may pamilya dira sa Cadiz City. Naga-check kon ano na ang senaryo dira ano na ang sitwasyon sang mga nagkalapektuhan sang baha. So far may ara kita initial nga figures na Mayor kon pila gid ang affected. Well, actually as of kaina more than 200 families affected. No, and ang dako gawa na apektado diri sa may barangay Daga. Sa may puro ubos sa amon may mga relocation site kami naging bahaan. Gina almost 200 or almost 120 to kay naka families ang nag-evacuate no. Actually nagbaha mo lang siya pero hindi sila nasulog ng tubig no. There are areas ng higad suba sulog din tubig no. Pero like may site may housing site na nagsaka lang ng tubig hindi man baskog. So malang galing na nagbaha nung sa ang tubig because swollen ang aton rivers. So kung Cadiz, there are 4 big rivers no, that traverse sa Cadiz City. And during heavy downpour, muna sila perming gaswell, nagsaka. That's why apektado perming ang mga low-lying areas within na nasakupan no, sa inin ng mga suba. That's why inin ng mga low-lying areas usually mga anad dyan sila sa bahay. No, may mga instructions na sila and based on their experience hindi mo na kilala sila pag tawag tudluan. Kabalo sila. Kabalo sila dapat resulta gasalig kita kiti almost more than 2 years na wala kita kagi dako na tubig. That's why no gasalig man pamulay but nevertheless Action Marlon as of today, as of now, may ara kita around 40-80 houses na relocated sa Barangay Daga. Ara sa relocation, ara sa center natin sa Bong. And ang sa Barangay Burgos, ara man nag-evacuate man sa evacuation center sa ating barangay. More on preemptive evacuation so bakit dito sa Barangay Burgos na wala nag-subside na namantanan except na ginayo lang nato na hindi na magpululi na binigyan ng mga kabataan tigulang ng mga babae hindi lang magpuli kay hindi nato mapaktan ang panahon sa buong gabi ang tubig sa buong is almost 1.4 and ang bukid na portion sa Cadiz gadulom so ini na mga senaryo amo ni ang gadulot permi sa baha no lalo na halin pa ni kahapon ang ulan na sa bukid so jutay na niya tikdol sa ulan
dako na yung epekto labi na gid kon magtaob. As we speak, nasubong mo, subali nabutong itong tubig sa babaw, katulog, pero kung suga tao ni sa taob karon, amo naman ni masaka naman ato ang suba. That's why preemptive na lang, hindi na nga na magpuli kay until such time na mag-subside ng gitna ang atong suba. Okay, ang din mo no mo mayor nga ara pasubong sa evacuation center amo na mga residente sang ubos daga kag ang sa Barangay Burgos. Mabubos daga ang Barangay Burgos. Yes. So magluwas na may 7 ka barangay affected. Ang 5 nakabalik na sila sa ila sa nga puloy-an. Balik na. Kaya usually like Barangay Tinampaan, nabaha na sa may sityo Lagasan, pero may ang ilan nakapilya, yung kataas na nagatipon, pero may mas kinakotor mo ng tao, hindi na mag-upot, kikabalo sa sa kapilya nila, safe na sila. So, muna lang nang inabantayan nato, no, na wala siyang tao tumabilin sa ubos. Sa mga pamalay na ginabahaan. Ang sa Barangay Burgos is palaga ito is 80 ka families? Barangay Daga. Barangay Daga. Ang sa Burgos, sa mayor, palaga ito liwat ka family? Kaina, yung mga 30, almost 40 ka families. Pero nung nagpuli naman to, ipabilin lang natin ang mga babae at mga tigulang no, sa evacuation center. Just to be safe, no, on the safe side, may pagkaon man, may hygiene kit man kita nang inapangatag, may mga habol, ulunan, bayo na mala, kompleto man. So they don't need na magpuli sila, no, provided man sa mga basic needs nila. Na-mention mo, Mayor, ang Cadiz City may ara sang 4 ka mga big rivers. Ang Talisay kag Victorias, nag-abot na si ila today, ang Ivan yesterday, may dredger na kag ang Victorias nag-start na mag-dredging operation. Sa Cadiz City, Mayor, may mga subak nga kinahanglan man i-dredge na? Well, actually, ang aton mga subak, di well maintained man. Hinakayunin naton ang mga embankment, lagi na pasiminto ni naton. Actually, ang amon lagi niya problema, ining shoreline, inong hunasan, tama nagikalawig, tama nagikalapat, na kung sa kaon, isang tubig, like yung Sikaba River, galong-galong siya na river, kumagyan mo lang sa may Martisan Bridge, dalong din siya ng river da. Pero dito sa Bukana, doon ay regular day, pwede mo na siya tapukon, lakat lang. So daan mo na siya ka-silted na mga subada. So if ever, daan ng massive dredging ng requirement na ginaduso, actually dugay na itong ginaduso, except that wala lang gid no sang kadako isang funds na requirement to pursue. But we're also talking with people na i-dredge nila ko, no, provided ko ako nila material, then we have to sit down, lang taon kung anong mechanics sila, anong legality sila, and ano ang ECC na impact mo sa environment. But anyway, we've already identified in yung mga flood-prone areas, and causes na na-identify naman, except that inilang gid no ang ulan niya kina, pwede lang siya kabaskog, gagkadugay na. I mean, for 2 days na sige-sige siya ulan, hindi man siya baskog, pero tayo yun, na permanente. And nasok ng duta, absorb na sa duta. Taran, ang river sa ato, sige man flow, except that ako lagi kayang volume, kagin sugata sang taob. Amo na ginabantayan natin, pero may na magsugata na ganing taob sa ako na volume sa tubig. Kasaka dahil sa mga low-lying areas. Pat kung isipon, magiging mga rivers ni, they're functioning well. Namin isang function nila, except that mulang-mula na every time ganun sumaka na magsugata na ang taon, apektado na ang drain sa river. That's why na very important na ini na time na magtaon and todo ulan, dapat naka-evacuate na ang mga low-lying areas, which we are doing right now. Yes. 4 big rivers na mention mo, Sikabang isa. Anong tatlo pa kayo, Mayor? Sikaba, Talabaan, Lagasan, and Hitalon. Hitalon, yes. This is the big rivers, no? Nag-traverse sa syudad. Wala man reported, Mayor, nga na-trap or wounded sa baha sa Cadiz City? Wala man so far? Well, actually, sa subong wala man tanong, except may kaina, may
may na reporter na iya karabaw na anod buti na sa gito si Isak Barangay. Hindi ko maghihatag ko sa nakasapo kabasi bla ko nung how it is. Pero ang kapitan man nagwa. Anyway na clear naman to. As of today wala man kita sa untoward incident na apektado ang tumuluyo, no, na pilas or what, wala pa po kabaton report as of today. And I hope hindi nakabaton sila na report. Kamusta ang tiyempo sa bong mayor da sa Silay City? Nag-report namon patrol doon, nagagom-goom naman to, nagatupa naman ang ulan. Kamusta sa Cadiz City? As we speak right now, ari ko sa Cadiz Port, nasunod ko din, kayo sulit mo engage ko kung ano kabaskog ang tao, ano kabaskog ang hangin. Medyo dako-dako yun tayong balod, kaputi ang balod subong, white cap ang balod subong. And kung ang taon-tang bukit, galom. No? Lumi. So, na-expectar gini natin na matupa gini siya ulan. Mo Mayor abiso sa mga taga-sunod sa Cadiz, go ahead. Well, actually, ever since starting kainasang aga, nag-abiso na kita na if ever ang aton nakarelocate na sa evacuation center naton temporarily, hindi lang anay magtuli, no? And panawagan ko liwat, I would like to continue na kung nakama sa evacuation center, hindi lang kamo magtuli, you are well taken care of, may mga tubi, may doktor pa gani if needed, no? On standby, on call. Kung kilalanan, maging may pagkaon, in fact, kadamo, no? Isabli, gusto lang kong pasalamat man sa mga tumuluyo na nagadulong pagkaon sa aton evacuation center. No, salamat gid, kung ikaina to, ato ko sa Barangay Daga Elementary School, may nagdulong to Aros Caldo, tinagkaon ko, kasi siyempre, nagpasalamat ka man, tinagkaon ko Aros Caldo. Wala pa ko kaubos, may nagdulong naman isa. Aros Caldo nga po, timauya makan eh. Nagihambala kami, tilawib lang namin, tilaw ka man. Antes nga po, kaya busog-busog na ko, nung apat yung Aros Caldo. So, hindi na pasalamatan natin, no? Ang ga-donate, kag ang mga tao, nag-facilitate yung donation ng mga frontliners natin, pwedeng pangabudlay sa mga kabataan. And that gina-appreciate sa inyong gobyerno. Yes. Sige, Mayor Bading Escalante, stay safe na permay kag sa mga taga-sunod sa Cadiz. Salamat gid sa liwat, Mayor. Thank you. And sakto, let's all stay safe kasi hindi na chimpo para hindi para lawg-lawgan. Dapat respetuhon natin ang puwersa sa tubig na ginatubang natin sa bang. Salamat kag susuliwat na buhay sila sa Cadiz. Salamat, Mayor. Si Mayor Salvador Escalante Jr. tiara sa subong sa malapit dara sa puerto sa Cadiz City, nagapanilag sa tiyempo, may gom-goom ho, na nakitaan may nagaporma naman nga galom sa nabukid nga area, dakong posibilidad nga magkatupa na naman ang ulan. Amo na nga para paniguro lang maka-aksyon yadtong mga kabataan kag may edad, maskin pa kamaayo maka-aksyon nga tender lang anay sa evacuation center. Ay kung magpabalik ni karo sila sa nga puloyan kag gulpi naman nga magbubong ulan kung debutang naman sa peligro ila sa nga kabuhida, no? So kabay pa, no? Nga hindi masulit ang kaangay sa ring trahedya. Okay, grabe kaya kuno baha mo. No, kapinasahi nga baha maka-aksyon nga nagpunteriya gadara sa damo nga lugar sa Northern Negros. Sige, las 5:39 Action Radio Philippines Standard Time. Sa ato sa ring pagpanumbalik-balikan taman na standby ka ba kay damo ka pamangkot darihon ano tong sa may Silay City to. Amo nang pinakasubok gid maka-aksyon kami na trap to maka-aksyon, way gid sa magaluwas patay gid. Ining isa ka lalaki ho. Balikan tarang detalye sa balita sa balikman nga report sa patrol. Alas 5:39. Okay, sa ato sa nga live stream ha, balikan taman di mag-action ha. Masaka-saka kita na sa babaw. Aber, dari kita. Sige. Hensley Cecil Alguna Mumbai. Good afternoon, Action na Marlon. Araman si Stark MacBriones. Hello, good afternoon. Watching from Barangay Mansiling, Granville 2. Okay. Erwin Gonzales. Good evening, Action na Marlon. Monitor lang ko. Okay. Jen S. Always, sir.
Good afternoon, Action Marlon. Henovaya present from Singapore. Stark Mac Brions, Sambal Action Marlon. Good afternoon. Salamat, kid. No? Sige. Miguel Nambong, mayong hapon, Action Marlon. Mary Jane Saludares, good afternoon, Action Marlon. Si Bingsky Dagumboy, stay safe, Hambalya. Si Ma'am Eleanor Fukuda, stay safe, Mayor Hamal ni Ma'am Eleanor. Nakalapot kina sa Ma'am Eleanor, no? Sa kay Mayor Bading Escalante, kay Gabonitor na sa saton sa Basabi. Si Ana Mandri Gosrob, kaluoy sa mga tao, stay safe, Negros Anon. Gani man, labi na gid ang kita, tabala nga ara sa babaw bubong sa balay nila, bla kaluoy gito, no? Luoy kita gani sa bisan sapat lang, no? Nga malumos sa mas more nga tao, no? So praying gapon, prayer gapon ang pinaka panaming naton dra. Riala George, good afternoon from Victoria City. Halong gid sa mga taga Victoria sa. Mike Rabas IV, watching from Pilar Abra. Keep safe mga kababayan. Sige, dari naman sa ato sa dinga watch party si Yvonne Buiser. Gamonitor man. Okay, si Elizabeth Malakagabala, hello. Oy, classmate Nathan Jaime, no? Musta ka tada? Migo Nathan Jaime, ba? Kadugay the weight of the night ba? Si classmate Jade Pastera, araman na sa ibang nasyon na, no? Si Toto Roy Tayhopon, gamanitor man sa ato sa nga live, akon sa watch party. Si Yvonne Boyser, hello, ga-wave si Yvonne. Jofran Sorongon, Jopit Sorongon. Oh, boss, good eve. Gin-greet ka lang si Raul Cabalhin, wala ita. Si Bernard Salhay to nag-greet kay Raul Cabalhin ho. Daw ginapasikat pagid ni Toto Bernard Salhay, Toto Jofran. Ang alam ni Raul Cabalhin. Oh, ang alam naman niya nga Jofran Sorongon, damo ga siling nga ngayan magkapaitan. Oh. Greet ko lang si Raul Cabalhin. Why gita da? Ba, kedua gid ang nag-greet kay Raul Cabalhin ba? Si Bernard Salhay kag si Jofran Sorongon gid nag-greet kay Raul Cabalhin. Galing way man ka pabatsyag si Raul Cabalhin, Toto Jofran. Nabi, i-miss ko la sabi. I-miss hates bisa. Oh. Alas 5:42. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyo, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist Sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad,
wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag-adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sumsay ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas. Other time. O dara sa may barangay tangob ga monitor si Toto Patring Batilyar, no? Sa may barangay tangob upod ang misis niya, no? Happy birthday kuno kay Boboy Balaba from Itik Alisbu. Pati ko di bo ni Boboy Balabas bong. Di bo ya ika 21 anyos ni Boboy Balaba. Una sa balita, una sa aksyon. 21-year-old birthday. Alas 5:48 balikan ta nga to sa nga patrol. No, hibaloon ta mga ka-aksyon ang balita may kantaran sang sedeng na trap ng lalaki ho. Taga barangay Gimbalaon sudad sang Silay. Subo man nga nanangatan sang lalaki, di ba? Palabog kon mayara ka sa importante gamit si mo sedeng nga balay ga duha ka mga magbiya sa sang paggabaha mo. Nawi ang pinsar mo kung paano mo masalbar ang imo sa pinaka-importante nga gamit sulod sa balay mo pero way kung isaga sulos pinsar bla kung ano ka-importante nga maluwas mo imo sa kabuhi. Balaon tabi detalye sa balita sa report ni Action John Diaz. Balik nga report sa Patrol Action John. Mayong hapon sa balik nga report, please come in. Ging kumpirmar Action Mar ni Silay City Mayor Mark Goles nga kagabi sa tunga ko sa riin ng kalabanan nagayngagaw nga makuha inatag sa mga kagamitan masalbar ang kaugalingon pagudman sa nga daludo sa nga pagbaha Action Mar kahapon kag of course magbasko ka current sa nga baha nga naghunta dito sa sulad sang Silay particularmente na sa area sang barangay Gimbalaon sulad sang Silay Action Mar. Isa diri kalalaki nga nagatingwa maibo nga masalbar ya kagamitan ang napatay. Ini matapos diri kay Mayor Goles nga narusdak ang ilapuluyan ngimo sa light materials. Action Mar? Oh, go ahead. Narusdak Action Mar ilapuluyan nga himo sa light material sang bangod sa mabaskog of course nga pagbubo sang ulan kahapon.
ang natabo is narumpagan ini siya sa mga gamit abi light material naman sa ugali kay according diri kay Mayor Goles may mo ka nga dugangan pagginiraan nga kataas sa level sa tubig Action Mar. Ang nagtuliwan actually ang ginkilala sining kay certain Marty Lumano 33 anyos may pamilya kag residente man mismo sa mumana nga lugar o may asawa na mga kabataan man nga dra man nagapuyo sa mismo nga lugar Action Mar doon. So kay Goles kay nalas sa isang aga sa ginbalikan sang ila pamilya ang lugar dito ka nakita na ginamang nila ang bangkay sining nilumanog Action na Mar nga yara dra no sa dalom sa may salog abi sa ila man mismo nga puloy-an nga natampukan sang pila ka magamit sang ila na nga balay aksyon na Marlon. So diri kay Goles, as of now, as a broadcast time, ako pagilamang ining record sang persona nga napatay bangod sang pagbaha kahapon Action Mar. Kay gasinulod pa ang data sa ila, ako diri sa Iyabe, ang ilaging tutukan amo gining sa may Civic Center. Sila Civic Center nga daw nantang malapit sa may plaza publika kay niliginatos man. Actually ang record is gadalagan 591 families Action Mar ang gindala dira sa Civic Center. Wala pa na lista ang mga ginpang evacuate gikan sa naglain-lain nga mga barangay prepared evacuation center, mga covered court sa barangay, mga daycare center sa tagsa ka mga barangay nga ginprepare nila para in case nga may evacuation nga magluntad kumiyara na lugar nga daan nga tiniran ini mga backward action Marlon. So according to kay Goles, sa karon gina-consolidate pa dilang report kay tamat-amat pa lang nagasulod sila man nga City Social Welfare and Development Office Action Marlon. Yari sila City Mayor Mark Goles. Nakapatay kahapon sa Gimbalaon. Yes, nagnasabi ka ron man. Nagpasyenta sa nagpan na nangyayari sa Gimbalaon. Oo. 43 years old. Ano ko na tabo yun? Why sa kagwa? Ang mama niya si Martino Lumano. Pati ang palay made of 5 materials. Pati ang palay ang kinalan siya kung sa niya na sinamat siya. Pagka-discope sila siya, kita ng lawas niya. Okay, pagka-shitty na siya na nakita ka sa lawas niya. So, pag-recover sa lawas niya, kita na siya matay. Sa kanya sa balay, kumpas, kami na naman may pagkakatan sa balay niya. Okay. Now, so far, ako lang ang case nga recorded na casualty dito sa sila, di ba? Yes, ako lang ang recorded case. So now, I don't think isang nagpamulan yung recorded case na ba? Wala pa, di man ang inyong rescue unit, ang almost okay. So nagtatlo sila dito sila i-complete na manpower nga kulang na. Hindi ko makakasinin ko sa kanantang pinakakit na mutita na ako. That's why hindi ma-rescue ko kasi nagtatlo sila na complete manpower na pag-rescue. Okay. Estimated din may mga pila yung evacuate man. Mga pila yan ang ilan na pang-evacuate sa gapon. Okay, as of today, ang total number of families na evacuate sa evacuation centers, ang total is 591 families for total 1,141 individuals. Ang outside evacuation centers, wala po ay pagkikisiulog pa lang. 9 families pa lang nagsulod, 461 persons. Hindi ko ni Balikanyan sa outside evacuation center na makapag-maintain na sa muling evacuation center sa tatapin. Action mga batingan sila City Mayor Mark Goles ining iyadring nga pagkumpirmar sining pagtaliwan sa isa ka 43 anyos ka lalaki kag of course ang sitwasyon sa mga evacuees no kay kita maton kina sa may sila City Civic Center wala to ang mga evacuees nagabinalik na sila man nga kawalingon nga lugar Action Mar. Sa total mga ka-aksyon sa mga panahon ng COVID-19 nga balatian naton sa gihapon kinakabalakan pabakuro ng resistensya magtumaro sa matagadlong nga tanan sang Zantong Plus
ang talibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Salamat Aksyon dyan o sa mga nagaproblema naman sila sa ring atay. Laban-laban ngayon na ang resulta sang madamo nga mga toxins sa inyo sa ring lawas. Tilaw sang DTX 500 capsule. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan. Bumanasan, wabe. Oy, si Rayala Ocon, si Mike Ramastafort, watching from Pilar Abra. Keep safe, mga kabayan. Merly Dorido Magallanes, Edna Pila. Araman si Yoko Ardiero. Bayong hapon ang samalon, monitor ko. Primo de la Cruz. Good afternoon, watching Radio Francera. Si Yods Nolord. Good afternoon, Guillermo Clareto, JV Dig Bosaing. Good PM ARB kang sa akon sa nga magulang si Lando Bosaing sa Sipalay City from Titay, Zamboanga, Sibugay. Salamat kid sa ginpadala ni Mrs. Man ni Guillermo Clarito. Anaman Driegos Rob, life is matters than material things. That's why help yourself first kay mabakal mo inaiya ulit and gamit. Pero hindi ang imong kabuhi kung malumos or mapatay ka na. Good. Yes. Ang ipunto si Ana Mantri Gus Rob. Okay. Alas 5:58. Action reports after edition magabalik na naman sa Lunes. Magasunod na Action Balita Evening Edition with Action Dale Salazar. Ako naman Action na Marlon Henevaya. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod Action